Kung magsakay na lang sa bike, magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Philippine Standard Time 43 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gihapon ko po nimo Bombo Chama Blanco hover standby sa kay Bombo Jomar Villa. Hibalon naton ang assessment sa Bureau of Fire Protection. Na may kantanan karon banwa sa sining nagluntad nga sunog sa isa ka hotel dira sa may distrito sa Mandurriao kag ina sa gagiplastar man sininaton kag diri gintumod nga sa stockroom naghalin ang kalayo. And it so happen nga madamo dira sa foam kag may mga plastic pagadi dito banwa. Ang rason nga tituman kay tum sini ang aso. Ano pag inang dugang sini nga mga natukiban sa Bureau of Fire? Bombo Jomar sa report. Please go ahead. Sam, no? Update lang ni karon sa sining nagluntad sining sunog sa West Town Hotel sa may Mandurriao. Subong gid lang sining aga as of 12:46 no. Subong sining hapon nag-declare sang fire out ang Iloilo City Operation Center sa sining sambit sining sunog. So natigayon man naton diri no mapakigangutan si Fire Superintendent Melanie Habawel before pa man ini no nag-declare ang fire out sang fire out ang Iloilo City Operation Center. So no gari kay Fire Superintendent Melanie Habawel ang City Fire Marshal diri karon Bombo Champ based diri sa ila sining assessment siniti ongoing pa ang ila sining pagpatigayon sang investigation. Gin-confirm man sini nga may pila ka personnel sa ila ang napilasan. Kay sa una sini naton sini record halin sa Philippine Red Cross duha ka staff no sang hotel kag duha ka personnel sang Bureau of Fire. Ang sa duha ka staff sang hotel nakaangkon sila sang minor injury, ang isa sa liog kag sa kamot no pag responde Manila sa sunog pero makabig na ini silang safe kag ang isa kunan duha sini amo ang sa Bureau of Fire ang nakaangkon sa pila sila sining kamot pero suno kay Fire Superintendent Habawel isa lang sa ila no nga personnel ang nakaangkon sang minor injuries ni so sa yaman sini karon nya nga kamot bumbutsam kag ara naman sa mayo sini nga kahimtangan ang ining personnel ang first responder no sang Bureau of Fire sa natabo ining sunog kay nasang aga kung sa diin ti sunog kay Fire Superintendent Habawel ka pasalamat man siya kay waygid siya mataman kag nakaangkon lamang sang minor sining pilas tuga sa sining sambit sining karon nya nga sunog. So sa ila sining pag-penetrate sa lugar gina-acknowledge man sini ang iban sini nga mga responder kangay sa Federation ICAG kag pila sini ka mga volunteer group nga nagbuylog sa pagtapna sang sining kalayo. No medyo na dugoy-dugoyan lang ang ila sini nga pag-penetrate kay based sa record ang fire call 10:40
no, sa aga tapos nakabig na lang siya nga under control mga 12:31 sang udto so mga 2 oras gawa ang kalayo antes nga nakabig sini nga under control. So isa diri sa factor suno sa natungdan bangod ini sa mga materyales nga nasunog no sa may stock room sa ikaapat sini nga panalgan sang nasambit sini nga hotel kay didto nabutang ang mga foam no sang hotel kay pila didto ka mga tela nga munang isa sa ginalantaw nga factor nga madugay no nga makapenetrate dito ang verifier kag mapatay ang kalayo hasta makadeclare sang fire out. Isa pa to ti bangod sa 2 month ka itom sining aso bumutsam amo tong hindi dali-dali makatraka ang taga verifier kag hindi man sila dali-dali makapa piswet sang ila sining host no kun hindi nila matumod kun din gito ya naga halin ang kalayo bangod kani sa 2 month ka itom sining aso ti amo nang isa sa ginalantaw nga factor bangod sa mga light materials nga raya sa nasambit sining building no sa aton sining mga kabombo. So ang ginhimo sang katapo sang verifier may ginbutang sila nga chemical no usually na ginman ang ginagamit nila once kung may mga masunog nga mga light materials ka nga sinabi nga mga goma, mga foam no mga plastic may ginamix sila nga chemical agod nga makapenetrate ang tubig kag mapatay ang kalayo kay kun hindi nila pagmixan ang gawa sina do sa sagwa lang yang mapatay pero sa sulod ya sige gyapon ang lamon sa kalayo amo na nga hindi sa dali-dali makapenetrate ang tubig kag hindi sa dali-dali mapatay ang kalayo bumbutsam so amo to nga sanggin butangan na nila sang chemical amo to nga do naghagan-hagan ang ibwal sang aso hasta sulihi nga nakatigayo na nga makapenetrate ang katapo sang taga Bureau of Fire protection king klaro masanatong dan nga way na ito ya maglapta sa pila ka mga room ang kalayo bangod sa ila lang gid sini nga stock room bumbutsam nagluntad ang ining sunog so sa the reason amo pa nang ginaimbestigaran karon sang katapo sang Bureau of Fire protection kag gin-acknowledge man no sang natungdan ang bulig sang Federation Fire kaysa sining Federation Fire may gingamit silang hagdan no gina-adjust din siya bambutsam tapos dito sila nag-agya mo to kina nakita nga nagtaklas ang isa to si babaw sang building agud nga mapenetrate dito ang host sang Federation kag makabulig man palong sang kalayo. Actually ang ining ila sining hagdan no gina ano ni siya no gina-adjust ni siya gamit ang hydraulic sa aton sining mga kabombo ang kaltaaso diya sa kining mapidi nga malabot hasta sa 17 ka panalgan no ti ang ining Weston Hotel 4 lang ni no so duay pa gani katunga-tunga kay na amo to nga nakabulig kag nakapenetrate to sila sa likod kag tigayon nila nga palong ang ining nasambit sini nga kalayo ti amo gid man na kuno no based sa pagplupmangkot naton sa taga Federation basta kung may mga high rise building especially sa Mandurriao amo dayon ina no ang ila sini nga ginagamit agud nga hindi na mag-agi pa sa hagdan ang mga kadapo sa nga Bureau of Fire nga pasi pag-aboto sa babaw hapuon na bla no way na sang persa nga maka bato to karon sa kalayo so munang isa sa mga ginagamit man karon sang Federation agud nga makabulig man sa pagtapna no sa sining nasambit sining nga kalayo sa overall ongoing pa ang investigation sa the reason kag kun pila gid ang estimated damage sang sining nasambit sini nga hotel and the rest sini way naman sang record abi nga may na pilasan nga iban nga mga guest no kon casualty sa sining nasambit sining sunog. Arib na nung confirmation kay Fire Superintendent Melanie Habawel before ini siya na maka-declare karon sang fire out bumbutsam. Oo sir no ang nasunog or involved dito nga area is amo ni ang daw stock room nila. So sa babaw sang 4th floor. So ang nakasulod sang stock room nila mga mattress na bala ang ginahigdaan no. So that's why siguro nga nabudlayan kita kagina kang nagamit kita sang
ang aton sini nga AFFF or ang foam extinguishing agent naton kay te amo gina ano kon foam ganing involved sa babaw wala na kalayo ka nga makita pero ang sa idalom sina hindi na siya basta-basta lang mapatay sa water, tubig lang. Oh. So may mixture kita yung butang? Yes, may chemical kita nga gingamit. Nakabuligid nga nakapenetrate kita dito sa area. Magluwas sa stockroom, naglaptop ang klayo? So far sir, wala. Dito lang ganyan area. Oh. Ang may personnel kita na pilasan ko, no? Mera kita isa sir, kay sila ginang first responders kagina. Nga pag-abot dito, nag-attempt sila tani, no? Interior firefighting. Kaso may naglupok. So, i-distinguish pa natin kung ano atong naglupok kagina nga lapta ang kalayo nga nalabot ang iya sining nga kamot. Pero minor man lang siya, sir. Naglupok, ma'am, sa may babaw or sa fourth floor? Dito, sir, ma'am, sa stockroom. Kaya gina-attempt nila from 4th floor nga sa kaon. Di ka pila ng alarm? Ay, first alarm lang kita, sir. It's because nga wala man siya naglapta. Kaso dugay lang ged ang aton sining pag-locate, no, kay sufficient naman ng first. Kaya nagdugang lang kami tanker. Kaya ang linya nga to dito, ang aton nga haro, kinanglan sang extra nga supply sang tubig. Din pilas ka personnel ka? Sa kamot, sir. Pero ano na siya, safe na siya? Yes, sir. Actually, nag-firefight pa to siya gyapon, sir, sa... Ma'am, fire under control na, ma'am? Naka-declare na kita, ma'am, under control. Okay. Initial ginalinan sa kalayo? Wala pagid, sir, ha? Hindi pa kita, unless ka makasulod mga investigador ta sa area. Pag fire out, yuro karon, sir, kung makasulod ato ng mga investigador. Nambatian si Fire Superintendent Melanie Habawel ang City Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station diri karon na Bambutsam. So far, based to sa ilang sining assessment, amo lang to nga medyo nagdugay-dugay lang ang pag-penetrate pero sa pagresponde, nagresponde man gila yon, no? Kay ang once kon may sunog, ang pinakamalapit sining fire station amo nang automatic nga makaresponde once kung may fire call diri karon sa bahin sang syudad sang Iloilo, Bambutsam. Sa management, gin-try naton, pero sa now, di pa sila makahatag sang statement sini, no? Sa aton sining mga kabombo regarding sa sining nagluntad sining sunog, Bambutsam kag sa bahin sa Bureau Fire, amo na gina-usisa pa karon kung ano ang ginhalinan sa sunog, kay kung maghambal sining stockroom, hindi man siya hambal nga kwarto gid kasi masami nga ginakatuan basi ko may nakabilin nga naka-charge, no, nga mga gadget kag motob lang ginhalinan sa sunog pero subong usisa pa, no, kag ginaimbestigaran sang Bureau Fire regarding sini kun ano gid ang ginhalinan sang nasambit sini nga kalayo. Bambutsam? Kay ti stock room na daya Bombo Jomar. Hindi man gid sina dira masiling adlaw-adlaw may tao na dira. Ti ano ayhan abi ang nag-cause sang pagkasunog sang mga bedsheet to, sa mga foam to, no? Kung hindi man lang siyempre sino man lang yung may kagustuhan nga magpangsunog sang ilabi pa hotel. Nami naton labasi kon may mga tsakto nang imo man sini nga ginapaminsar nga may basi nga may nag-charge to nalipatan kung ano man dira sistema nga natabo. Kay hindi man niya basta-basta nga maka-trigger man lang sang sunog kung ano man dira Bombo Jomar, magluwas lang ang kuryente. Yes. Kay sa area abi hindi ni siya hambal nga masabi ginagyan sang tawo, no, basi kung may nagkadto to kami nagpanigarilyo. Only lang ni para sa mga para sa mga empleyado nga maka-access na karon sa nasambit sini karon nga stock room kay separate niyang dalan, na pasaka sa may stock room kay separate man niyang dalan sang mga guest abi, na nga naga-attender sa nasambit sini karon nga hotel, agod nga mag attender Bambutsam sa aton sini nga mga kabombo. Pero baloon ta niya, no, kay sa bahin sang Bureau Fire gina-check nila na once kon ma-identify ko din sila nga portion, so nagagather na sila sang ebidensya, no, kangay sa kung basi may mga wiring, at the same time kung may aras ang flammable substance, no, nga ma-determine kung hungod nga ginsunog,
no ang stock room sang nasambit sining hotel Bumbutsam. May mga naghambal man gani nga basi sa cell site plus babaw, no kay may cell site na siya mo ang ibabaw sang hotel didto gid no na ginlamon to sang kalayo ang sa idalom sina tong stock room, pero ti depende na no sa kun ano mangindalagan sang investigation sang katapo sang Bureau of Fire Protection Bumbutsam. May initial damage assessment kon pila Bombo Jomar? Way pa sang ginpagwa sining statement ang Bureau of Fire kayan going paningila sining assessment sini sa overall kon pilang estimated the damage sang sining nasambit sining sunog. All right. Ang as of now mula na hindi pa lang subong kay ongoing paning clean up no kay ang mga tubig yung mutukin na mention naton nagplanaog pa idalom nagsulod to sa mga kwarto. So far tigin paayo la na itong mga guests nga magpanaog agod yung makapatigayon sang clean up kag makabalik na mas normal kung matapos na ng investigation. Aha. All right. Update inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Ti hatagan tasang kaygayunan or tiyempo ang Bureau of Fire Protection aton sining City Fire Marshal ang fire investigator sa pagpatigayon sa maidiin sining panghusisa kung ano man ining gintunaan or cause sang sunog sang sining hotel dira sa may distrito iya sang Mandurriao kay makabig naton ining isa ka insidente man nga kung sa diin ti makaapekto man no sa aton sining mga bisita ining pagluntad sang sunog iti amo ganito bangod sa pagresponde sang Bureau of Fire Protection ti may mga kliyente dito nga naka-check-in nga gin pagwaaray bangod kati nalabot sang tubig ang ila sining mga kwarto. But nevertheless sa aton sini mga kabombo, we are just thankful nga way sang sinuman nga nakangkon sang dako nga kahalitan sa sining nagluntad sining nga sunog. Although mambal kita nga wala gid man sang mambal nato nabing kakugmatan kay way ka man sa may makita kapag daba-daba sang kalayo mo. O galing mo lang ni ang medyo mabrubudlay kon sa foam no kag sa iban pagin sining nga mga material iya nga magmakot kay siyempre aso lang nga aso ang nagagwa no so bangod sining maitom nga aso mabudlayan man ang aton sining nga mga fire volunteers mga Bureau of Fire Protection na personnel nga magpalong sining nasambitan karon iya nga pagkasunog. But eventually sa aton sini mga kulturante na tigayon no nga ma-declare ang fire out kagay na mga last 12. Tiyang ginahulat-ulat na lang naton sa sining matinon kung ano giman balang cause of fire kag kung pila ang damage. Magluwas sila duway naman sang dapat gid nga problemahan pa ang aton sining mga kauturan. Oras naton impunto las 2 na sa aton sining pagpangalagad driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Iban pagin sining mga balita kag impormasyon na tutok lang sa balay nga pagbalayag sa Bombo Hanay sa Udto or sa bahin karon sa Bombo Radio Iloilo. Isimomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan.
kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang Hunyo 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees in Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 6, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend bangod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar.
Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayong Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cell. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo na niyo si Tita Regine and I'm sure aragid ka mo subong sa relaxing mode gidya katama, no? Start na sa long weekend. Today is a holiday. So enjoy. Kung diin maka mo nakalabot, enjoy. But I hope wherever you are, updanay kita diri sa gihapon sa kahapon lamang program. And so I say good afternoon and welcome. This is Tita Regine and today magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan naging palabot man diri sa kahapon lamang program. And for your own stories, pwede gid maka-share, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nanay sa links ng Iloilo, all set na kita. Am I going to see you here tomorrow? I hope so. Kabay ha, tutulan mo man diri guro ang istasyon sa Bombo, ari kita located sa Mapa Street, Iloilo City. Okay, so see you tomorrow before 2 p.m. Palihog sa pagkadto mo diri dala ka sang imong pa-Xerox 2 copies ng imong ID. Ari na ang ating song for you all from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. Welcome sa Friday edition sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new.
I love you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Goodbye na sa mga heartaches. Kiss broken hearts goodbye. Adrian Vicencio. It is now 18 minutes after 2 o'clock. Kagari na kita sa ating first story. It's been a while since last kita nga nakabaton sulatalin sa kay Lola Rose ang Tigbawan. Kumusta na ayhan ang iyang kabuhi subong hibadon naton. May-ari siya nga luyag i-share para sa aton. Nagasalihan sulat, My Dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa maayong hapon ang tanan nga katapos ang Bombo Radyo, ilibinigid sa imo Inday. Subong ko lang nahulog ang akong sulat, ano abi, kay naguba ang akong radyo. Di ko nihulog ko, hindi ako kabati kung basahon mo na ang sulat ko. So muna nga nagbakal naman ako sang radyo, nga dala solar, para madaladala ko, bisan sa garden ako Inday. Nalingaw gid ako mang tan-aw sang akon mga tanom nga ulutanon. Inday, sugpunan ko bahin sa akon diary. Bisan kompleto na ang istoryahanay sa akon mga anak nga mapakasal kami liwat ni tatay nila. Pero hindi gid ako Inday. Mayo gani kay nagapamalaba gid ako. Kay kung nagpasugot ako ay nagkaramaal gid sila. Kay napatay si Rick nga bana ni El November 19. Ti ang anniversary namon, November 20. Inday, abi mo, napatay si Rick, nasapuan lang siya sa iya kwarto. Pero sang gabi sina, naglabay si Agot, nangayo siya sang inugbakal sang arroz caldo, kaginatagan man siya, ugaling kay ang mga anak niya, kung suguon, hindi gid magpati. Sika, ginsugo man ni Jean, nga bakla niya si papa nila sang arroz caldo, pero nagsabat siya, may sabaw man, butangan lang sabaw ang iyakan noon. Wala gid sila kahibalo, nga grabe nagali si papa nila. Si Ko iya, didto nagabulig sa balay sang barkada niya, nga napatay man, kay na-overdose sang bulong.
Inday sang gindulong na si papa nila, ang mga pakaisahan nila nagabantay. Nag-agi si Ko, hambal sa pakaisa niya, tuwangan ta si papa ninyo. Tiyang sabat ni Ko, hindi ako mag-alsa kay makumpanyar ako. Nadalagid man si Rick sa ilabalay, sa bulig sa mga pakaisahan nila. Si El nagpauli man sang ilubong na si Rick. Si Ko iya, nagdrama pa. Nagsulod sa iya balay, hambalya kay Wawi. Sino ang naguba sang akon electric fan? Tisabat ni Wawi, ambot. Kaginpang kakas niya ang ginatabo ni Wawi sa iya katre. Kag nagtumbo-tumbo si El. Ginsaway ni Agot si Ko. Naghuno siya sang kutsilyo. Nagpalayo si Agot, pero ginasunod jagid. Hasta nga ginhaboy niya ang kutsilyo, kagintago ni En. Inday, natapos gid man ang lubong, nga pagkahapon, matawhay naman. December 4, ginlubong si Rick. Pagkaaga, nagbalik si El sa Hong Kong. Kami lang ang nagapangadi, upod kami sang 3 kautod ni Rick. Bisan malayo, pero nagakadtugid sila. Hinday, sa natapos na ang pangadi ni Rick, ang bana ko naman, ang gindala nila sa hospital. Ginadmit siya, December 23, nakagwa siya, Enero 8. Sa sabalay na siya, gina-oxygen na lang siya, kay ginahapo siya. Hamak mo inday, ang oxygen niya, isa lang kaadlaw, ang isa katangke. Hamak mo ang tangke, tama kabugat. Ginatuwangan lang nila, kay hindi kasulod ang tricycle. Motor lang ang makaagi sa amon nga footwalk. Hamak mo inday, hambal iyan ni Agot. Hindi mabudlay ang magbakal, mabudlay ang magpasan. Inday sa Pebrero, nangayo naman siya, nga mabalik sa hospital. Kagintughunga naman siya sang dugo. 3 naman ka bags ang gintughong sa iya. Sa ulihi, ginpangita iya na ang iya mga kaapuhan. Didto ako sa garden, nagasako gid ang akon mga apo. Hambal ko sa ila, ano ang ginadali ninyo? Sabat nila, ginapatawag kami ni Lolo. Pagkagabi, nagtawag ang 3 ko kaanak. Hambal nila, Nay, basi ikaw na lang ang ginapaabot ni tatay nga magkadto sa iya, kag makapahuway siya. Siling ko, sige, makadto ako buwas. Pagkahapon, naghihimos ako, siki makadto manggali kay lolo niya, kag nag-upod na lang ako sakay sa tricycle. Pagsulod ko, nagaistorya sila sang iya pakaisa. Kanagwa ang iya pakaisa. Ako ang nagpungko sa iya pulungkuan. Nagapungko lang ako, wala ako nagahambal. Nagsulod si Jean nga asawa ni Ki. Nagsanya siya nga islan ang hapin sang iya likod. Dayon gin-open ni Jean ang video sang cellphone. Nakita niya ang 3 namon ka anak, nagkadlaw siya. Hambal niya, miga na kami ni nanay niyo. Hapon na, mapauli na kami. Nagsulod si Agot, kagin picturean niya kami. Hambal ni Agot, Nay, palapit kay tatay. Dason kiss kay tatay. Hambal ko, hindi ako. Nagambal ang bana ko. Ako na lang ang mahalok sa imo. Inday nagambal siya, na kung matughungan siya dugo, mapauli na lang siya. Pagkagabi, gintughong sa iya. Hindi na magsulod. Bisa ng dextrose, hindi na magsulod. Ginpagwa na lang siya ni Agot, kay diri na lang siya mapahuway sa balay ni Z, kay amo ina ang gusto niya. Hinday sang manug-abot na sila, gipadulong ni H kay Adeb ang regulator sang oxygen, nga gamay, pero nagsabat siya, nagakaon pa ako. Gani, nagulat pa si H, nga may bata, siya pa ang nagdulong. So amo ina Inday ang batasan sa mga anak ni El. Kung supukon mo lang, maugtas ka lang. Sika gid lang ang nagabulig at tipan kay papa niya. Balan mo Inday, papa sina ang panawag nila kay lolo nila. Bisan sa hospital siya, sika lang ang nagabulos kay tito niya, sila Neni May. Pero kung may eskwela sila, si tito nila ang nagabulos. Abi mo Inday, naluoy gid ako kay Agot. Kay kung didto siya sa hospital, nagapulaw siya kay tatay niya.
Kung makapauli siya sa balay, nagapulaw naman siya sang pangayo sang cellphone. Inday sa sobra niya kakapoy, nagtulog lang siya sa 2 ka adlaw nga wala kaun-kaon. Ambal niya sa ako, Nay, hindi mo ako pagpukawon ha, bisan sino ang mangita sa akon kay matulog ako. Ti Inday, pagka 3 ka adlaw, nagbangon man lang siya, nagsakay sa motor. Pag-abot niya, damo nga prutas ang dalaya. Nagbakal gali siya sang bulong niya, kag vitamins. Balang mo Inday, kada tuig, gina-admit si tatay nila. Kag ginatughungan dayon siya sang dugo. Tag-3 pa ina ka bags. Kung mag-abot na ang adlaw nga magbayad na sang dugo, mangita ina si agot sang tawo. 5 abisina ang iyadala, 1 lang sina ang makuhaan. Ti si agot na lang sina ang mapakuha. So nagligad nga tuig, ginambalan ko siya, hindi ka na magpakuha, kay kaduha ka na kuhaan, kay basi makapalain ina sa lawas mo. Pero pagpauli niya, ay nagpakuha naman siya. Katatlo na siya nakuhaan dugo. Inday sa Pebrero, ginbalik nila sa hospital si tatay nila. Gintugungan naman sang 3 ka bags ng dugo. Tani dugangan pa isa, pero hindi na magsulod sa lawas niya. Subong, diri siya nagapahuway sa balay ni El. Ang nagabulos bantay sa iya, ang amon mga apo, kag ang magulang niya. Ako nagakadtuman, pero wala ako nagadugay, kay hindi ako kaagwanta sang baho sang balanyos. Inday, ang mabulig ko lang sa bana ko, ginapangamuyuan ko lang siya, kay kung hugot ang pagpangamuyo, may milagro pa. Abi mo Inday, tungod kay malapit man lang ang balay ni Z, kung nagauraroy ang bana ko, mabatian ko. Mabangon ako kag mga muyo sa mahal nga Diyos, nga hindi niya pagpaantuson. Abi mo Inday, 2 ka gabi, nga wala na nagauraroy ang bana ko. Isa kaaga, nagsulod si Ka sa balay, hambal niya sa akon, Lola. Wala na si Papa nagauraroy. Sabat ko, ginmilagrohan si Papa mo, kagin pangamuyo ko sa mahal nga Diyos, nga papahuwayon siya sang kasakit nga iya ginabatsyag. Kaghastaman ka mo nga nagaatipan sa iya, makapahuway man, kay naluoy gid ako sa inyo ni tito mo. Inday, maayo gani, kay diri si Agot, may maatipan kay tatay nila, kaya iya 3 ka magulang nagaobra sa sagwa. Maayo gani, kay nagdesisyon siya nga hindi lang siya magsakay, kay may obra man diri siya, makakita man siya kuno sang kwarta. Abi mo Inday, ang obra niya, pangayos ang cellphone, kag panakod sang wifi, kag CCTV, kag nagapahulugan siya sang cellphone. So amo ina Inday, ang ginakuhaan niya sa mga ginabakal niya sang oxygen ni tatay niya, adlaw-adlaw. Inday, kung parte sa akon, talagsa lang ako nagakadto sa iya, kay isa ka bes, nagauraroy siya. Nagpalapit ako, hambal ko, kung ano kasakit ang imo nabatyagan, iugtom mo lang, kag magpangamuyo sang hugot sa imo tagipusoon. Pero ginsabat niya ako, nga kung magtuwad-tuwad ako, may ibulig ka? Ay Inday, dayon ko lang talikod, kag ako na lang ang nagapangamuyo para sa iya. Abi mo Inday, kung ano kapintas ang bana ko, ang magulang niya gani, akong mag-away sila, ginasumbagya, nagaka-black eye, pero amo pa ang nagabulig at tipan sa iya. Pero ginaakigan niya pa, kung dugay mag-abot. Balaan niya gid, nga nagakimpang-kimpang ang panglakat sa magulang niya. Balan mo Inday, ang bayaw ko, nadanlog sa banyo nila. Tinakausgang gid siya, pag wala nakabalik. Maayon niya nga panglakat. Inday, diri na lang kutob ang pagsulat ko sa akong diary. Madamo id nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. P.S. Abi ni Agot, okay na sa 3 ka utod, kay ginhambalan niya, nga ihanda nila ang ila kaugalingon, kay do hindi na magdugay si tatay nila, kay wala nagakaon, kay bisan tubi, hindi na siya makatulon. Hambal niya, i-monitor ninyo sa inyo cellphone, kay gintakdan ko sang CCTV ang iya ginahigdaan. Inday, tungod kay makita nila si tatay nila, naluoy gid sila kay tatay nila, kay tama na gid kaniwang. Si Angga iya, nagpabakal kay Pawpaw sang gatas, kag paimnon niya si papa niya. Tungod nagakatulog si papa niya, ginbili niya ang gatas sa lamesa.
Ginambalan niya ako, Lola, paimnon niyo lang si Papa sang gatas kung magmata. Sabat ko, hindi na gani si Papa mo makatulong sang tubig, gatas pa. Sabat niya sa akon, imnon niya na, Lola. Sang mga alas 4 na, nagtawag si Angga kay Pete. Gindala ni Pete ang cellphone kay Agot. Kag saliyagid kasugo si Agot, nga paimnon si tatay niya sa gatas. Kag nakamata si tatay nila, kag siya ang nagsabat, nga hindi ako. Pero hindi kabati si Angga, kay tama kahinay ang iya tingog. Hasta nga nagbaisay sila. Pagkagabi pagid, ambot ko na nung ginhambal pagid ni Angga kay Agot, nga nagsali siya sang hibi nga nagahambal. Ikaw bala diri di para, ang tanan ginahimo ko kulang pagali ni. Abi mo Inday, ginapanglampos niya ang iyalawas. Maayo gani kinagtawag si Z, hambal niya, hindi ka maglakat, hindi pagbayai si tatay. At ipanalan si tatay, pabayilan si Angga. Kag naumpawan si Agot, kag ginapanugid niya kung anong obra niya, kung wala sa mabantay kay tatay niya. Ang kalayuhon niya nga cellphone, ginadala niya sa hospital. Para kung gawaron, may ibakal, bisan pagkaon lang nila. Kay wala ako nagapangayo sa inyo, kung may bulig ka mo, ginapasalamatan ko gidman. Ang halin sa December, ako lang ang nagasuporta, wala ako nagapahibalo sa inyo. Bisan dugo ko, ginabulig ko kay tatay, pero kulang pagali, hambal ni Agot. Balan mo Inday, si Angga, kung anong gusto niyang ipaubra sa imo, kinahanglan pati yun mo gid. Bisan sala, te kay si Agot, basta kung husto siya, mabais gid siya. Inday, si Pau-Pau na lang ang ginasugo niya, nga mabakal sang gatas. Ginambalan ko si Pau-Pau, kadamo dira sang gatas, mga ginbakal mo pa, kay hindi man siya mag-inom. Alas 10 na, mabakal pagid ka mo, ikaw pa inom, Pau. Titanawon mo kung imnon ya. Kay naglakat si Pau-Pau, pag abot ya, ginpainom niya si Papaya, kag nag-inom ko no, pero gamay lang. Alas 5, ginpukaw ako ni Pau-Pau, Lola, ikaw naman bantay, kay matulog ako, kay may klase ako karon alas 8. Kag nagkadto ako sa bana ko, hambalya, ikaw ang mabantay, hindi ka kasarang sa akon, si Ayan lang ang tawga. Inday si Ayan, banan sang Agot nga babae. Isa pagid kagabi sina, si Rika ang nagbantay, alas 5, ginpukaw niya ako, hambal niya Lola, ikaw naman bantay, kay natuyo na gid ako, kay wala gid ako katulog. Basi maghigko siya, kay hindi siya mag-diaper. Pag abot ko, hambal niya sa akon, mahigko ako, hamba ko ti sino ang maalsa sa imo? Nabatian niya si Ramram, ginambalan niya, Ram, alsaha ako, mapungko ako sa arinola. Kay ginalsa ni Ram, ginambalan niya ako, tawga to si Ayan karon, buwas ka mabalik. Pag abot ko sa balay nila, nagakatulog pa si Ayan, ginpukaw pa siya ni Kati. Tiyamba ko kay Ayan, bangon na da, kagaduan mo si tatay mo. Pag-abot ni Aya, nagapungko na siya, gindi para siya nika. 7 kasunod nga gabi, si Pete ang ginpabantay ni Angga. Pero alas 12 pa lang, ginbayaan niya na si tatay. Kaya nagsali siya sang panawag kay Rika. Tingin kaduan ko siya, bako sa iya, nga away ka upod. Sabat niya, wala, ginbayaan ako ni Pete. Hambal niya sa akon, hindi ako pagbayaan ha, kaya hindi na ako magdugay. Marambal sa bana ko. Sabat ko sa iya. Wala sang upod si JJ sa balay. Mabili sa akon. Dalalan diri si JJ. Pero so natulugan na siya nga nagahamboy. Gipalibutan ko siya sa pulungkuan. Kag nagpauli ako. Pag alas 4, naghala naman siya sa panawag. Bisan sinulang. Si Rika, si Ramram. Pero wala gid sa nagkadto sa iya. Bisan si Ko nga nagapol lang. Ang balya lang ay, nagapol ako. Tingin kaduan ko siya, bagay sa akon, kahapa ang likod ko. Sa ulihin, nagambal siya, mahigop ako tani sang sabaw sang isda. Sabat ko, wala sang isda ang sa labawan. Namangkot ako kay IB, kung may isda sila, sabat niya wala nay, kag naglugaw na lang ako. Gintawag niya si Ikapito. Sa nagpalapit si Ikapito, ginambalan niya, nga nami, naging maghigop sang sabaw. Kag nanguha si Sang na nanguha siya sang balunggay, kag ginhatag sa akon, haba ko anhon ko ina, sa buwan mo, hambal ko, pamakuta si tatay mo kung butangan sang noodles. Nagbalik siya,
o kuno. Kaginluto ko dayon. So naluto na namangkot si ikapito, luto na nay. Kaginbutangan niya ang yahong. Hamba ko sa iya, hindi anay pagkapakita sa iya, kay karon mainit pa, higupon niya na. Pero nagsabat siya, nagadali gani siya. Kagindalaya gid, kay nagbalik siya dayon. Nay dugangan pa kuno, hambal ko, ginpahigop mo nga mainit. Di kay gusto niya. Sa mga alas 7 na, ginasali niya ang tawag si Rika. Ginbutangan ko sa linugaw ang yahong, kag magkadto sa iya. Hambal ko, makaon ka linugaw. Ginabala niya ako, nga ikaw ang ginatawag ko haw. Kag nagbalik na lang ako, bit-bit ko ang yahong, kag nagdulhog na lang ako sa suba sa akon nga garden. Oras natin, it is now 37 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, diri kita sa sulat ni Lola Rose Santigbawan. Siyempre, wala pa natapos. Although PS part na ini ha. Pudo another letter gali. Bawanang balikan natin ini sa gihapon. Kaupo ninyo si Tita Regine magabalikan KLP pagkatapos ng pinaka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa. Duwala di Iloilo, Bill Board of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang Hunyo 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 6, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video? Kita sa sulat ni Lola Rose, alas 2:41 ang aton nga oras.
Inday Regine, sa alas 9 na, nagpauli ako kay nagpatinda, nangita ako sang isda, nga paborito niya nga sabawan. Pagabot ko sa balay, dayon ko ginluto, kagindalan ko ang bana ko, pero hindi na siya kuno magkaon. Kay nabusog siya sang ginhigop niya nga sabaw. Alas 11 na sang aga, nag-abot si Agot, ginambalan siya ni auntie niya, Agot, buligi kami, kay si tatay mo nagaus-us na. Kag ginapaidag ni Agot, kag ang duha niya katiya ang nagabantay kay tatay niya, kay naglakat naman siya. Sa alas 3 na sang hapon, natapos na ang programa mo, Inday, nagkadto ako sa banwa ko, or sa bana ko. Habalya sa amon, sa magulang niya, pauyata ninyo ako sa inyo. Kag nagpalapit kami, kag naguyat siya sa kamot, amuman sa magulang niya. Dason, ginbuyan niya ako, kag ginsugo niya ako, kuhae ko tubatuan, lakat na. Kag dayon ko lakat, kag nagkadto ako sa akong garden, pero wala man ako dito nagdugay, kag nagpauli man ako, dayon. So dito ako, nagdiretso sa bana ko, hamba ko sa magulang niya, ti, sino naghatag sa iya sang batuan? Sa bat niya, wala. Kag nakita ko nga nagaus-us na ang bana ko. Gintawag ko si Agot, nga buligan batak si tatay niya, kay hindi namon madaog. Sang ginaalsa siya ni Agot, kag may higgo ang hapin sang iya katre, ginambalan siya ni Agot, te, lantawa kay hindi ka mag-diaper, lantawa nagiggo ka, gusto mo nga magbaho ka? Ginatipan ka sa maayo, pero ginapangakigan mo, ano na lang kung wala sa maatipan sa imo. Masarangan mo kung ikaw lang, pero wala siya nagasabat. Hasta nga nagsaka si Agot sa katre, kaginsabak niya si tatay, niya. Si Rika nagpalapit man, ginkahap ni Rika ang butko ni papa niya, kay nagambal siya, naga, katugnaw na sang kamot ni papa. Ginkuha niya sa ilabalay ang BP niya. Ang BP, up, kagintanaw niya ang dugo ni papa niya. Ambal niya, tama na kanubo ang dugo ni papa. Kagintakdan niya sang oxygen meter ang tudlo ni papa niya, kay nagambal siya, tama na kahina sang pulso ni papa. Nagdulog ang motor, namangkot ang bana ko kung sino ang nag-abot. Sabat ko, si Ramram. Kag nagtanaw pa si Ramram kay papa niya, kag nagsulod sa kwarto niya. Ginuban niya ang uniform, pero nabatian niya nga nagahagok si papa niya. Dayo niya gwa, kaginalsa niya, kaginpaablaya sa iya abaga. Kaginbutong man ni Agot, hambal niya, ibutang na lang si papa mo, kay mapahuway na siya. Kaginbutang ni Ram sa sabak ni tito niya, kag ni Rika, kag nagsali sila sang hibi. Haba ko sa ila, hindi na kamusali sang hibi, kay mapahuway na si papa ninyo. Gusto ninyo makita nga si papa ninyo nagaantos? Inday, abot lang sang bana ko si Ramram, kag nabugto ang iya ginawa. Alas 6 ang aga, nakailis na si Ramram, kay may eskwela siya. Pagwa niya, ginbuksan niya si papa niya, kag ginalokan niya sa agtang. Ginambalan niya ako, Lola. Antes pagwaon si papa, hambalon mo siki, nga paandaron ang motor, nga ginahampang ko. Inday, antes ginalsa ang bana ko, ginpaandar anay ang motor. Sa wala na ang bana ko, pagabot ni Ramram, dayon niya hakot sang balas, karga sa iya kag gamiton sa pag-flooring sa ila terrace. Kay gusto ni papa niya, sagwa lang siya ihaya. Gani gintingwaan gid nila nga mag-utod, nga matawhay ang hamyangan sang lolo nila. Nagbulig man ang duha ka bata ni Car. Inday, nagapasalamat gid ako sa duha ko kaapo, nga bisan malayo ang ilabalay, aga pa diri na sila, nagamasa na sang semento. Abi mo, Inday, duha lang kaadlaw kag natapos ang pag-flooring. Pero baka nga obra, kay isa lang ang panday. 5 sila ang nagabulig. Sa nag-abot na ang bangkay sa bana ko, yun pa schedule sa duha ka agot. Tani ang gusto nila, April 10 nila ipalubong, pero nagtawag si Subang nga sa April 14 mapauli siya. Kag ang schedule, April 24. Inday, abi ni Agot, kay nag-abot si Subang, siya man ang maproblema sang gasto. Gali kay nagsala siya, ay ang pagpauli niya lagaw ang iya ginafokusan. So Inday, sa nagalibog ang ulo ni Agot, kay basi kulangon ang amon himos. Inday, si L, nagpauli man sang April 23, pero wala man siya sang kwarta. Abi namon, kay ang lungo ni tatay nila ang 18,000, ganabayaran ko na, ginpadugangan nila sang 40,000,
Abi namon nga sila nga duha ang mabayad, gali kay si agot man gihapon ang masabat. Hinday nagabot ang adlaw nga ilubong na ang bana ko. Ante siya ginalsa, paandar ni Ramram ang iya motor, kag nagsunod siya. Antes isulod si papa niya sa pansyon, paandar niya naman. Amo nga todo ang hilinibi nila. Inday tapos lubong nagpauli kami, kag nagpanyaga. Tama man kadamo sang tawo, pero wala man nagkulang ang amon pagkaon. Pagkagabi, ginhatag ko kay agot ang mga sobre. Inday, dako gid ang amon nga pagpasalamat, kinabayaran tanan ang ginpanghulam ni agot nga kwarta. Hasta ang 40,000 nga salungon. Inday Regine, palihog lang ako basa sa akong pagpasalamat. Nagapasalamat gid ako kag ang bugos ko nga pamilya sa mga tawo nga may bulawanon nga tagipusoon sa paghatag financial kag pag-unong sa amon kasubo nga ginupdan ninyo gid kami halin sa paghaya kag hasta sa paghatod sa ulihing nga palahuwayan sa akon bana. Inday katapusan na sang tama ko kalawig nga sulat. Sumudamo nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. Lola Rose, salamat ha for keeping us updated sa imong kabuhi. Well, ang amon nga pagpalabot man sa imo sa amon nga deepest sympathies and condolences. Well, mga kabombo, no, sa mga wala nakahibalo, bali, bulagay ni sila sa iyang husband. But ang ilang mga kabataan, ang ilang mga apo, kanami man, no, kaya sila ang take care sa ilang amay, sa ilang lolo, and ining si Lola Rose, nagakadto man dito, samtang nga buhi pa ang iyang husband. At least nag-uliay sang buot, kag ningin maayo. She also had a chance para nga maatipan man ang iyang bana, and most especially, makapangamuyo para sa iyang husband. So, madami niya salamat, Lola Rose, sa siniimogin istorya diri sa amon sa sininga hapon. Alas 2:48 ang aton nga oras. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson. Diri kita sa salat ni NB sa episode A Lot to Remember. My dearest Tita Regine. One time, ang sister ko namakot sa akon, na-remember mo, anong buot silingon sang lot? You said it was a piece of land, not a phrase, instead of much. Then nagsabat ako, also in a form of question, is that so? So good afternoon, kids, sa inyo dira, all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa imo Tita Regine, sa mga fellow lovers and KLP lovers and listeners. Now I'm here to tell you. When I saw the beautiful flower in full bloom, at that moment, I felt happy, yet sad to say that tomorrow, this will be withered and no more. So nakita ko ang happy, beautiful lady full of hope, life, and inspiration. Suddenly, I too became happy, but very much worried that her beauty will never last long. So nakita ko ang birds happily singing, flying sa mga branches of the trees. I remember the passing lives of these creatures, if shot to die by cruel people. When I raised native healthy chickens, I was inspired to feed them. However, I became lonely when they will be roasted.
Kung ang mga teenagers ginapadala sang ilang mga ginikanan sa kolehiyo, wala naga-focus sa ilang mga pagtuon, they will later reproach if they can't graduate. When I saw a wealthy man enjoying life to the fullest with much food to eat, liquor to drink, and entertaining women, I remembered he's simply pleasing his passing leisure time on earth. Remembering a lot of these, nothing is left forever, only the term forever remains. However, what do you think of those unfading things that remain forever? Well, I guess it's the beauty of kindness and gentleness, your being remembered even beyond your grave. Your nobility and generosity in giving alms to the needy, for love and compassion. Ang imo soft and comforting words to those who are in problem and in trouble. Your being sympathetic and understanding of others' shortcomings beyond their control. Ang imo faithfulness and sincerity extended to your friends, relatives, and neighbors. Ang imo open heart of forgiving others and your enemies who have sinned against you. Ang imo loving arms to tenderly assist and care your helpless elders and the sick. These are mga beautiful values you may possess which can never be forgotten. Though your body will return to ashes, ang mga maayo nga mga virtues nga imo ginbilin remain in our hearts and memories forever. Tita Regine, kasubo man sa pagtaliwan sa amon paryente nga maldito, very troublesome, nagapanghalit sa iban nga tao. Malipay siya iya kung iya makita ang pagiribion sang iya kapareho nga siya ang nagsasko. O ay, gidit amigo, nahadlok ang mga tao. Pangharas kag maoy ang ginadara na sa baryo. Kapahubog halin sa aga hasta sa udto. Maayo lang kung magturog kay malinong, pero kung hindi, nagamiting, nagapangangkat, kag manglagas, gani ginapreso sang kapitan sa baryo hall, kag pabantayan sa tanod. Ang sobra nga pag-abuso sa lawas, nagresulta sa balatian. Samtang makasarang pamagpanaw, nagmeeting, kag nangayo pasaylo sang iya mga kasalanan sa pumuluyo sa baryo. Ginatagan siya bulong, kag pagkaon, nagahiribion sa paghinulsol. Anha pa niya nare-realizar nga ginapalangga pa siya sa mga tao sa luyos ang ipagkamaldito. To tell you further, my true and sincere friends always say hello. A blessed morning, good noon, a pleasant afternoon, every other day without fail. They often ask, "Are you still there for me? How do you do? How are you?" Faithful friends usually listen to our heartaches without blaming us for having problems. Ginadefend nila kita from troubles when we're under attack. They're also happy when we succeed and nasubuan man sila when we fail. They give us wise counsel to keep us from making foolish choices. They even risk making us angry for the sake of making it right. My friends have done all of this and more for me. Budlay gid mano nga madulaan ikaw true and faithful friends, kaangay sang diamonds, precious and rare. The best friends are those who are friends with God and who strengthen our very good relationship with Him. Do not ask for many friends, but give me, Lord, the few whose loyalty and faithfulness are first of all to you. Once and for all, when we commemorate our Mother's Day, followed by our Father's Day, or we may call it our Parents' Day celebration, I felt lonely being alone with no one to talk around. I remembered ang akon nga dearest mother and father nga naghatag sa akon, the best of everything in life. Hindi lang pagkaon to eat, the dress and pair of shoes to wear, ang pagpadala sa akon sa eskwelahan for education, the teaching of good values and relations to others, the whipping of me to the line in keeping discipline, but also the knowing of God, our Creator, Provider, Protector, Counselor, Mentor, Defender, Healer, Forgiver,
Redeemer, and Savior, and describing God's love to us that is eternal, everlasting, immeasurable, infinite, magnificent, mighty, powerful, unconditional, unending, unfading, unfathomable, unquenchable, and unwavering. Aside sa pagsunod sa 10 Commandments ng Ginoo as good followers and obedient children, so with our faith and trust, love and confidence, we honor Him, we praise Him, we thank Him so much for everything, giving us our precious gift of life, all His blessings, all His provisions, His imperishable guidance, and His immeasurable love. God is love, and love is God. Tita Regine, kadamo pa nga bagay-bagay ang nadumduman ko. Tanadaya sa kapisan sa mga tao. Maskin diin ikaw nga pusod sa kalibutan, ipadpad sa kapalaran, sigurado hindi ikaw magutuman kung ikaw mapisan. Klaro. Ay, nakibot kami. Sa isa ka adlaw, pagtunda sa amon nga nagaanis ang paray sa taramnan, nga si Juan nagalubid sa kasakit sang iya busong, nga anda nalabayan. Naguntat kami kaani, amon gigituan para matabangan. Ang isa sa amon, nagdali-dali kay init sa tubig, samtang si Chaynena, nanginsapo sa kaldero kung may tinigang si Juan. Ay, about Tita Regine, waay gid, mamara ang ana nga kaldero, kag waay manbugas sa taragbasan. Natingala kami tanan, kung ano na just si Juan, tinong mahimo mo, akon ginlugaw ang balon ko nga kanon para ipakaon kay Juan. Agud tana maumpawan. Mala ninyo madasig tana nga lugawon ang kanon nga daan. Ay, salamat gid sang imo dako nga kaluoy o Ginoo. Naumpawan si Juan. Nagakahulugan nga ano? Si Juan nagutuman. Insa, way bugas, way katigang, kag nagturog dulang. Kay abi na, madaralang kung ana ihapa ang waay sulod niya nga tiyan. Ha ha ha. Kita mo lang ang larawan sa matamad nga Juan. Hambal ni Lola, ina, sang una, amo man di asilito nga bata na, tama ka matamad. Nagaugtas ta na. Pero pagpanaw na sa ibang lugar, nagbalon ta na sang kaldero, ay maskin diin kuno ta na nga suok itapok, makapangali sang kamote kag balinghoy, iyalutuon, kag kanon, ende, runta na pagutumon. Gusto gid ang komentar ni Sir Isko. Maskin thickly populated na ang Pinas, tama pa kalapad sang kakugnan, nga pwede pa panamnan, hindi kita magutuman, kung kita mapisan lang. Dirang kita ha, anay ha, buwas gid ini matapos in B. I hope okay lang sa imo mga dear listeners. So we have something, no, to look forward to. Ano ay hanang mga endings ang sining gina-share diri sa aton ni NB sa Iloilo Province. Bantay gid kamo. Sa mga luyag man nga mag-share, ay, tomorrow is Saturday na gali, no? So Monday, ang kasugpon sa sining nga sulat. Sa mga luyag man nga mag-share sa ilang mga istorya sa kabuhi, anytime pwede niyo makapadala sa mga istorya, paki-email lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat ang mga stories ninyo and ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow. Madamo yung salamat sa inyo. Nagahulat na mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. See you again tomorrow sa gihapon ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.